Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Actual Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Miyerkules kitsa 7 na bulan sang Setyembre tuig 2022. Ba 109 ka adlaw na lang ang nabilin Pasko na 116 dias na lang saylo na kita sa tuig 2023. Anano naman ang nakahanay nga mga isyu kag balita nga aton arang kadaon karon nga adlaw. Kung wala magkadto si Presidente Bongbong Marcos dito sa Indonesia, wala liwat mabuksan ang kaso ni Mary Jane Biloso. Subong nga si naman ipagwaman sang National IET ang pulisa sa pagsoksok sang face mask. Mayong balita sa balita lokal, ang sumag public market 75% na kuno nga nahuman. Si Major Junji Liba padayon nagaserbisyo sa bitaw sa luwas sining pila ka mga mainit nga isyu. Ini nga itong mga balita kag isyo idulong sa aton sang D3 Bayo. Dako ang babulig sang D3 Bayo sa pagkakasang kagaw nga nagtapik sa aton kalawasan. D3 Bayo tambal man sa ubosipon kagilanat, tag 14 pesos lang produkto sang klinika di alternatibo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:37 kon wala magpadulong si Presidente Bongbong Marcos sa Indonesia, wala mabuksan ang liwat nga kaso ni Mary Jane Biloso. Dugay na niya nga kaso, nakadumdum kamo sini, isa ka Pinay nga migrant worker nga ginpamatbatan sang kamatayon sa tong tuig 2010 sa kasong drug trafficking. Purti nga kaso ni, ginaristar siya sa Yogyakarta Airport, nakuhaan sa iya bagahe ang 26 ka kilo nga heroin. Purti to nga balita, purti man ang palakpalak ni Mary Jane, nya wala. Panginwala yagid ang akusasyon kag ginaligar niya sa investigasyon nga daw naintuan siya, natuntuhan siya sa mga sindikato nga dalon ang druga sa Indonesia, manhalin siya sa Malaysia, gapangita trabaho ang pobre nga si Mary Jane Biloso. Siguro nagkuting-kuting ang iban nga sindikato mo dablang halong kita nga magpadulog sa ibang nga pungsod tapos utik-utik ka na niya liugod dala niya butang na sa bagahe mo kita na lang tato kundi nga lugar kita pag-abot dito bao kuidaho gid amo ini posible aligasyon ni Biloso kon ang aligasyon matuod o galing ti budlay gid damak mo nga kamatayon niyang silot mo kung magpadala ka sang illegal nga druga sa iban nga pungsod. Amuning kasasayan ni Mary Jane Biloso, ti ang Malacanang nagatag man pasalig nga ang Department of Foreign Affairs nagapangita gid sa pag-iukon solusyon sa kaso ni Mary Jane Biloso. Ti kon pamatian ta ang pila naton ka mga kauturan executive clemency kuno ang kinanglan. Wala man sila kasigurado kung bala nakapakiginunanon gid si Presidente Bongbong Marcos kay Indonesian President Joko Widodo sa Bogor Presidential nga palasyo. Nagkadto sa po siya asawa, sugilanon, malawig-lawig. Ti wala galing ta kabalo kon natalakay ang isyo angot kay Mary Jane Biloso. Kabay pa, nga bisan paano sa mayong relasyon
ni Bongbong Marcos kag subungman ni Joko Widodo presidente sang Indonesia base pa man lang nga makagwa man kag kaluy-an nga mabuy-an sa kalabuso si Mary Jane Biloso. Lesson learned nga kung gapanakayon kuidaho gid nga magpainto sa sindikato amak mo ibutang sa bagay mo heroin. Ang punto sang iba niya siguro nagpasugot siya, posible man aligasyon bangod sa dako nga tanyag sang kwarta. Pero kung si Mary Jane pamatian, daw naintuan siya sang mga sindikato. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:40. Mabalik ako pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang medical doctor. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingalamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PIDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang
nagalanan ta rin nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay tinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa nga taas nga mga lugar ang apply. Mangod sining pila ka mga executive order dito sa Cebu sang ila alkalde, ang National IETF nagsiling nga karon nga semana ti Miyerkules mo pabuto naton hasta Sabado ang pulisa sa pagsoksok sang face mask. Kay kahapon suno kay DILG Secretary Binhor Abalos na istorya niya si Cebu City Mayor Michael Rama angot sa hindi obligado bala nga pagsoksok sang face mask tubtob katapusan sang tuig nga karon yara pa sa ginatawag trial nga observation period. Mangod sini nag-submit si Abalos. Ining isyo ginpadala na sa National IETF. Pero suno kay Abalos, iya ginarespeto ang autonomy sang Cebu City. Ugaling siling ni Abalos may ara kita nga layi nasyonal kag layi nga lokal nga ila ginatinguan nga bisan paano base kon matulutunan naton kag mapungkuan kag nagapati si Abalos nga mangibabaw ang national law sang sa lokal nga layi. Pero ginbawi man niya tun-an tamayo. Tun-an sang gobyerno nasyonal ang tanan antes maghatag sang desisyon. Puwerte man no? Naglibog man ulo sang National IETF sa ginpatigayon sa mga opisyal sang Cebu. Puwerte man mo ang Cebu, sus, si Mayor Rama, grabe man gapati sa mo niya may tunumos kami kung ano yung desisyon kami nakaibalo kung anong nagakatabo sa abon probinsya. Amo maning tindog ni Gobernador Gwendolyn Garcia. Mga matigdas nga mga tinagabla. Amo ni sila mga local government unit nga porteya. Nagatindog sang ila kaugalingon nga tinindugan kay nagapati sila mas nakahibalo sila kung anong nagakatabo sa ila syudad kag probinsya. Tiulaton ta karon nga semana kay mapagwa na ang National IETF sang pulisa paano ini padayon bala o kon tagaan sang ligwa ang local government unit nga magdesisyon sa pagsoksok sang face mask. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:49. Mabalik ako pagkatapos ini. Mga trabaho kasubong sa construction worker, taxi driver, kargador. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Action Radio Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka, malihoy ka! Hindi siya pagpatya! Mensahe sang paghigugma. Nalari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagyak ka na klase sa matay! Dumagyak ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos suay kami kabalo nga ginahimuan kila sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung start mo? Gusto ko pa sila tanan. Sila tanan eskwela sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko pubuot nga mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Lupayta ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na rescue namon sila. Kakurog-kurog idala namon sa police station. Kakurog-kurog tapos yung giwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos suay kami kabalo nga Market. Ano ini ka ang maayong balita ini? Kay ining public market, may ara duwa ka panalgan ang sa idalom sang opisina kag subong man sa ibabaw. Do bag-o lang ini
Ang iban nga mga mall makita dato ko may mga parking space na sila sa ibabaw. Tiyan mo man ang sumag nga merkado. May ara saya parking space sa ibabaw. Pero kung pamangkuton mo kahapon Kapitan Rodney Carbona niya wala na bayad. Wala parking fee nga pagabayaran. Amo ning matahom nga proyekto. Iya ini ni Congressman Greg Gasataya. Nagabalor ini 63 milyones. Ang manami kay nagpasalig man si Congressman Greg Gasataya nga magadugang siya 10 milyones nga pundo bakal abisang transformer, generator, sang suga kag iban pa nga mga kinanglanon sang among merkado. Ginapaabot nga among merkado sa Barangay Sumag matapos sa Oktubre sini nga tuig 2022. Nami may ara saya parking space sa ibabaw. Pilalan di kamol ang may ara parking space sa ibabaw Ang aton Libertad, ang aton Dira Burgos, subumban sa Sindra Market, wala yan parking space sa ibabaw. Ti una guro ini nga public market nga may ara siya parking space sa ibabaw kag wala sang parking fee nga pagabayaran. Kung ako'y kay Barangay Kapitan Carmona, bisan tagpila lang ingka pa na sang imo barangay. Ang tanan-tanan nga mga nagaparking gabayad gid man, hindi lang sukton mahal, inang may ulo income lang ang imo sini nga barangay. Doon nubla katawom na nga may parking space sa ibabaw, ambot silingon ti pabantayan mo. Butanga mo na tanod, 2 kabilo gabi, kag ang tanod may budget man. Kuwaon dira sa arkila sa salakyan. Kuwan mala na, suwestyon na. May giman nga wala bayad, kaya man maayo giman ang tao ya wala bayad, nami mo. Pero, ako ya suwestyon lang. Kung may parking space, nga hindi. Sukton hindi lang mahal, para nga may iswildo kada kag income sang ibo barangay. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:57. Mabalik ako pagkatapos ini. Life Extension, Vitamin D3. And the winner for digital storytelling best social media video is... Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa
kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability, action reports, afternoon edition, action firing line, kag action night patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022 tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director. Standard Time La City, uno na standby na. Sa aton Aksyon Balita Morning Edition, upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.